Naritumba pagid sa Talisay City, mga pananom pati basketball ring gintumba sang Makusog nga hangin. Klase sa mga bulutuan sa pila ka mga banwa kag syudad kanselado sa gihapon. Yaring balita ang aton gintutukan. Mayo na lang wala sa mga pamatanon nga nagahampang sa ini nga basketball court sang ginpatumba sang hangin habagat ang ini nga ring. Ang mga tubo naman sa asyenda sa barangay Matabang, Talisay City ginbugkusan na lang agud hindi maghapay. Ang pamilya na Vigar wala na nakatulog kagabi sa kakulba nga luparon ang ilang atok. Mga balay di mga kawa-kawayan madaan, mga atop, mga ano, gano'n kami kay kasi kung magduduwa hangin maglinupad balang atop kag mga ano diaw. Ang balay na daan namon nagubaon na. Ang among gani kusina do malupad na. Ang mga manuguling problemado karon sa basa nga duta, maluwas pa sa Makusog nga huyop sang hangin. Kaya ang hangin na bala nito na kung din pakadto, hindi to magbalik to ang hangin, hindi kami magtutod kung ang hangin dito pakadto. Ang hangin dito pakadto, way pamalay. Padayon ang monitoring sang rescue unit sang Talisay ilabi na sa mga flood-prone barangays nga nahamtang malapit sa suba. Subong adlaw, kanselado man ang klase sa tanan nga level. Maluwas sa Talisay, suspendido man ang klase sa tanan nga level sa mga syudad kag banwa sa Moises Padilla, Valladolid, Isabela, Binalbagan, La Castellana, Murcia, Manapla, Bago, Bacolod, Sipalay, Kabangkalan, Himamaylan, Cadiz City, kag San Enrique. Bangod wala sang klase, ang iban ginpili na lang magtambay kag magpahunay-hunay upod sa barkada kag pamilya. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.